Sa Good Vibes, bilang pagkilala sang bulig sa mga food delivery service riders sini nga pandemic, isa ka estudyante ang nag-surprise sa isa ka rider. Napangitaan niya sang pamaagi nga siya po ng iya nga pamilya maka-overnight stay sa isa ka hotel. May report si Romeo Subaldo. Senior communication students sa University of St. Asal Bacolod si Alfredo Bayonon kag required sila sa ilang seniors project nga maghimo sang advocacy nga may impact sa sosyedad. Napinsaran niya nga sa gamay nga pamaagi matagaan man sang pagkilala ang mga yara sa food delivery service nga riders nga nagpahapos ang kabuhi sang tanan samtang may mga lockdown dala sang pandemic. Ka underrated kag hindi gid sila well represented law kumbaga sa doon na sila sa limelight. Naman nando ka I think ako man on my part na during the pandemic wala ko man sila na-recognize kay ang recognition are always sa medical frontliners gid pero wala taman kakapinsaran ang sila mga food delivery riders during the pandemic. Nag-interview siya sa mga SC riders sa Silay kag ang istorya ni Melo Cordero amo ang nakatandog sa iya. Nawadaan sa trabaho sa tiun sang pandemic, bag-o bata ang partner kag namatsan sang amay, gani nagabaka-baka sulay sa init kag ulan. Ginkonsabo na kadaan ni Fredo ang Park-In Hotel sa Bacolod. Sponsor sang hotel ang overnight stay sang pamilya ni Melo pati na ang ilang panyapon. Wala makahibalo si Melo nga nagahulat sa hotel ang iya nga mag-iloy. Ang instruction sa iya, may i-pick up lang siya nga parcel. For pick up lang po na sir. Can I have your name, Minister? Tagay mo ito pang bawag na pick up lang. Pati na ganito lang warik tato eh. Ang mangkot na pick up ni mo na sa Julo. Kaya mo ito, natay sa ako. Nakiboto gan, nga may ngalan ko niya ako. Bako pa sa front desk. Kaya nga muna na ipapick up sa ako nga. Do, bako pa siya do para sa ako kadaligan. Ang misis ni Melo nga si Ruby naging emosyonal sa pag-istorya. Saksi siya sa tanan nga kabudlayan sang iyang partner. Lagi ko kita na siya na babe, thank you babe kay pinaprovide mo nga man yung schedule ito po. Tapos kagabihan na sa kikagda siya mo kung isama na kung kumangalayo. Palagi na tulungan niya. Ginapdag na. Sana ko parang ma-feel yan nga. Ginapdag ko ni Ruby. Para kay Fredo, bisan isa lang ka rider ng iyang napalipay, nangin pabaagi ini para matagaan sa pagtamod ang ilang mga hinimuan kag makabig man sila nga frontliners sini nga pandemic.